Aerobiotic Syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbi Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:02. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast.
The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Martes nga adlaw, Abril 29, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa utag sa kamang FM dial, makitaan kag mabataman kita worldwide, pinaagi sa ton Facebook page, ang K5 News sa Family Iloilo 88.7. Sa gyapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyo mga tagbalita. Ito si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag sa pangalan ni ka-K5 Kimberly Caluyo, ka naman ang inyo alagad ka-K5 Jenny Kauyunan. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang klinika di alternatibo medisina. Natural, antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, pagpatuman sang 20 pesos per kilo nga bugas sa probinsya sang Iloilo, hindi pa matumod kung saan o maumpisahan. Local absentee voting sa Iloilo City magatakop na sa bunga Martes, Abril 29. Police Colonel Bayani Razalan, gintungdan sa maayo ang trabaho kag isa ka performer, suno kay Governor Defensor. Love Triangle, ginalantaw nga motibo sa pagtiro patay sa 29 anyos nga lalaki sa Banawas, sang Haniway. Sa nagapanguna nga balita nasyonal, Vice President Sara Duterte magatambong sa meeting di Abansi sang PDP Laban. Philippine National Police pagadakpon ang mga nagapamakal sang boto. Sa balita international, Spain nagdeklarar sang state of emergency matapos ang malapnagon nga power blackout. Balita sa patag sang hinampang, EJ Obenia, paspas ang ensayo sa masnod nga torneo. Kag sa aton nga balita sa patag sang entertainment, Winwin Marquez hakot award sa preliminary competition sang Miss Universe Philippines 2025. Amay ito ba ang aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time alas 7 kag karon sa detalye na sang mga balita. Balitang lokal. Ang masunod yung mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds, and sugar cane extract powder para sa mga diabetes o kunyara na sa bibi sang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Magklinika DTX Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa mga balita lokal, hindi pa matumod sang Iloilo Provincial Government kung saan o ipatuman ang 20 pesos nga kada kilo sang bugas diri sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Governor Arthur Defensor Jr., hindi pa ini makahambal sang nahanungod sa timeline bakod nga kinahanglan paanay nga makigsapol sila sa Department of Agriculture nga maistoryahan ang supply sang bugas. Dugang pa sang gobernador, tuman pa kadamo sa mga proseso nga dapat nga pag-aagyan antes ini nga ipatuman agud nga ini ang mangin long-term solution bilang kabayan sang food security sa probinsya sang Iloilo.
Sa kaangot nga balitang lokal, dako ang mabulig sa mga local government unit akon LGU sa probinsya sa Iloilo sa implementasyon sang 20 pesos per kilo nga bugas. Ini ang ginkompirmar ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa interview sa K5 News FM Iloilo. Suno sa gobernador nga ang mga kabanwahanan ang pahamtangan sa mga kadiwa center sa diin na mahimo mabakal ang bugas gani plano niya nga magpatawag sang pagsinapol upod ang mga alkades nagkalain-lain nga banwa sa probinsya. Dugang pa sa natungdan, dapat ang mga ini ang maistoryahan kag maplanuhan sang maayo agud nga mangin matawhay ang implementasyon sini. Sa pihakabahin ginkumpirmar ni Election Assistant to Mr. Jonathan Saino nga tubtob na lamang subong adlaw sang Martes, Abril 29 ang pagboto para sa local absentee voting o kon LAV. Suno kay Saino nga ginapakamayo sang Iloilo City Comelec nga tapuso na subong adlaw ang local absentee voting bagod nga suno sa natungdan isa lamang ang nag-file para sa mangin absentee voters sa syudad sang Iloilo. Naibalaan nga ang local absentee voting ang magalawig patubtob buwas nga adlaw sang Miyerkules, Abril 30. Samtang nahibulaan nga ang isa ka nag-apply sa local absentee voting ang nakaboto na kahapon nga adlaw sang Lunes. Sa piyak nga bahin, maayo ang performance. Gintungdan sang maayo kag isa ka performer ang Provincial Director nga si Iloilo Provincial Director o kun IPPO Police Colonel Bayani Razalan no kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Suno kay Defensor, hindi madinay nga maayo ang pagdumalan ni Razalan sa mga pulis sa probinsya gani nga wala ini mabudlayan sa nangin transisyon sa pagpungko bilang direktor sang pulis sa probinsya ang natungdan. Dugang pa sang gobernador, luyag ni mabalaan ang rason sa pagkakas kay Razalan sa pwesto. Mangod nga kung performance ang basihan, mga ayaw gid ang iyagin pakita. Naintindihan man ni Defensor kag ginarespeto ang government process sa Philippine National Police, gani nga wala man iniga kontra sa kung anuman ang ilang mangin mando kag desisyon. Sa pihakabahin, ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian igadulong sa kaluan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan. Gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinanan. Mighty C, labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga baratian. Nagabulig sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Sa dugang paginaton nga balita, dayon sa gihapon ang pagpasaka sang kaso sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o kon TTMO sa driver nga nagpakanubo sa traffic enforcer sang nakaligad nga lamang sa barangay Tabukan, Mandurriao. Suno kay TTMO head Oldarico Garbanzos, nagpadulong sa ila talatapan ang driver kag ginbaton ang sala sa dalanon apang opisyal sini dayonon nila sa gihapon ang kaso. Dugang pa ni Garbanzos nga ila na ginapinaparar ang mga requirements para sa pagpasaka sang kaso. Posible nga magapangtubang sang kaso nga disobedience to lawful order kag cybercrime law ang natungdan nga driver. Natala naman nga ipalabot sang TTMO ang insidente sang Land Transportation Office o LTO Region 6 para sa nagakaigo nga disposisyon. Samtang ginalantaw nga motibo sa Haniway Municipal Police Station sa pagtiro patay sa 29 anyos nga lalaki amo ang Love Triangle. Nibaluan ni natabo ang krimen pasado alas 9 sang gabi Abril 28, 2025 sa Barangay Madong sa among Banwa. Ginkilala ang biktima kay Rostom Leonora, residente sa Aquino Nobleza West, Haniway, samtang wala pang makilala tubtob sa karon ang sospek. Sa interview sa K5 News sa Iloilo kay Police Captain Hector Ayagan, hepes sang Haniway Municipal Police Station, ginpahayag ni nga padulong sa proper ang biktima sakay siya motorsiklo apang sa iya nakita ang suspect ginbuyan sa niyang motor agod magpadalagan kag magpalagyo apang bangod nga malapit lang ang antad nila sa isa kag isa gintiro sa suspect ang biktima gamit ang D12. Suno kay Ayagan na ginpahayag sa pamilya sa biktima nga may nobya ini kag posible nga babay ang mayar apagid sa iban nga partner. Dugang pa ni Ayagan nga may nakawitness sa tabo apang nakuluban ini nga posible balikan sa suspect kag samtang yan naman sa listahan si Rostom nga mga newly identified sa pag-engage sa illegal nga droga kag sa karon padayon pa ang investigasyon sa kapulisan. Sa ibang paginaton nga balita lokal, ini nga mga balita nga inyong mabatian igadulong naman sa kaluan sang DTX 500 ang palaya leaves with sugar cane extract.
Para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tion sang kagabihon, para nga mangin mahamok ang katulugon, magklinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Sa dugang paginaton nga balita lokal, na aksidente ang truck sang sound system sa barangay Teniente Benito, Tubungan, Iloilo, alas 8:25 sang gabi, Abril 29 o Abril 28. Suno kay Police Chief Master Sergeant Ryan Bastonero, investigador sang Tubungan Police Station, may 5 kasakay ang truck. Takip na ang driver kaghalin sila sa Rua City, kag pabrik na kuntani sa Banwa sang Tubungan. Ginreroute ang dalan bangod nga may tubong-tubong festival, rason nga naglabay ang truck sa mataas nga kagpadulhog nga dalan. Nawadaan sang hangin ang tangki sang truck kung sa diin diri nagakuha sang hangin ang salakyan agud nga makaprino rason sang aksidente. Nagbunggo sa kudal ang truck nga portion sang kusina sang balay kag sumuman sa motorsiklo. Nakangko naman sang minor nga kapilasan ang mga sakay sang nasabit nga truck. Dugang pa nga mag-aarigluhan ay nagid lamang ang tagbalay kag ang driver sang salakyan. Sa ulihing nga balitang nasyonal, isa ka ginapahayag marijuana ang na-recover sa isa ka lalaki sa Barangay Lopez High na Haros ningid lamang nga aga Abril 29, 2025. Sa interview sa K5 News FM Iloilo, ang lalaki ang ginkilala kay alias Sean, 24 anyos, residente sa Barangay San Isidro, Haro. So kay Barangay Captain Albert Santiago, gin-turnover ni Attorney Cedric Baluna ang suspect matapos nga masipatan ini nga nagavandal sa 3 ka signages. Sang gindala naman ini sa Barangay Hall, naglisinsa si Sean nga maggato sa CR kag nakitaan nga may ginhulog ini sa basurahan. Sang gintanaw ang mga basurahan, nakita nang napasuni marijuana. Ginpahayag naman nga posible yara pa sa idalom sa impluwensya sa na-recover ang ginapasuni marijuana. Sa karon, gina-turn over ang suspect sa kapulisan kag posible magapatubang ini sa kaigo nga kaso. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:15. Balitang National. Balitang National. Sa ilo nakita banwa sa detalye naman sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Mga balita sa palibot sa pungsod, ginadulong naman sa Kalwan sang Klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi ka maghamis ang kutis, magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig init sa paglikaw sa mga balatian sa panit, kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap. Beauty soap na, antimicrobial soap pa. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, ginkumpirmar ni Vice President Sara Duterte sang Lunes nga magatambong ini sa meeting di advance sang PDP laban sa Mayo 8 sa Liwasang Bonifacio sa Manila. Ang senatorial slate sang PDP laban ang ginalakipan anday Bungo, Bato de la Rosa, Jimmy Bundok, Rodante Marcolita, Philip Salvador, Attorney Vic Rodriguez, Attorney J.V. Hinlo, Attorney Raul Lambino, Pastor Apuro Kibloy kag Dr. Richard Mata. Sa giniwat nga kampanya ni Manila Mayoral Candidate Isko Moreno, ginpahig ni Duterte ang importansya sang black voting agud nga mapasiguro ang unified direction sa pagpamuno agud nga malikawan ang political infighting. Sunod pa sa Vice Presidente nga nakabato din isang tawag gikan sa iya amay nga si Anay Presidente Rodrigo Duterte kung sa diin naghatag ini sa iya sang instructions nga pabagsugon ang mga Pilipino nga magaboto sa maabot nga Mayo 12 kung sa diin napulo ka mga senatorial candidates ang kabahin sang ilang kampo. Samtang masobra 18,000 ka mga local kag national nga posisyon ang pagapilian sa mga botante subong nga 2025 midterm election base sa numero nga ginpagawa sa Commission on Election ug COMELEC Central Office. Sanig sa datos, 12 ka mga pwesto sa pagkasenador ang pagabotohan. 63 naman ang bakante para sa party list representative, 254 naman para sa miyembro sa Kamara de Representantes, 82 para sa provincial governor kag vice governor kag naman sa 840 para sa mga miyembro sang sangguniang
panlalawigan. Mayara naman sa tag 149 ka mga botante nga posisyon para sa City Mayor kag Vice Mayor, kapin 1,000 naman ang yara sa posible miyembro sa sangguniang panlungsod kag diga 1,000 naman para sa Municipal Mayor kag Vice Mayor kag 11,948 naman para sa sangguniang panglunsod. Mas manaboy ni sang 0.44% kung ipaanggi sa nilikdan nga 2022 national elections nga naglabot sa 18,100 ang kabilugan nga nagpadalagan para sa mga nasambit ka posisyon sa gobyerno. Nibaloan nga pagahiwaton ang 2025 midterm election sa biluga pungsod sa Mayo 12 subong nga tuiga. Sa iban pa nga balita nasyonal, ginadulong naman sa kaluan sang Klinika Diofresh di Rolon. Pagkatapos paligo, hindi gin magkalipat magamit sang Klinika Diofresh di Rolon para priska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sa aton sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Klinika Diofresh, the natural Dio Rolon. Sa iban paginaton nga balita nasyonal, ginmando ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbel sa mga personnel sang PNP nga mas pabaskugon pa ang ila puwersa agud nga masiguro ang malinong kag matawhay nga eleksyon sa maabot nga Mayo 12. Sandig sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ginpanomdom ni Marbel sa mga kapulisan sa ila kritikal nga obligasyon sa pag-chekyar sang integridad kag kinamatarong sang mga butante. Dugang pa, ginpasiguro man ni Marbel nga suportado sang PNP ang kampanya sang Commission on Elections o kung kumelek batok sa vote buying. Ginpangabay naman sang PNP ang publiko nga i-report sa ila kung mayayara sa mga insidente sang pagpamakal sang boto sa ila tagsa ka mga lugar. Sa ulihing balitang nasyonal, naglabot sa kabugusan nga 132 ka mga personnel sa Philippine National Police o PNP ang wala ginaprubahan sa Commission on Elections o COMELEC agud mangin kabahin sa mga local absentee voters subong nga eleksyon. Sandig sa impormasyon nga nakuha sang PNP Public Information Office, wala nakasulod sa mga requirements sang COMELEC ang mga pulis agud makaupod sa local absentee voting nga mag-aumpisa na. Pila sa mga rason ang nga wala ginaprubahan ang mga wala makita ng pangalan sa maini sa listahan sa National List of Registration of Voters sa nasambit nga application kag wala man na panupaan kag wala nalabot ang natalanang aplikasyon sang iba na. Matandaan na kahapon Abril 28 nag-umpisa na ang local absentee voting. Balita International. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa ato nagapanguna nga balita international. Balita sa luwasang pungsod, ginadulong naman sa kaluan sa Extend Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca. Para sa mga permilang ginakapoy, madasig kapuyon, kag maluyan ang tuhod, magklinika Extend Food Supplement for Men. Nagabulig ini sa aton sa para nga makaangkin kita sang maayo nga blood circulation. Nagapataas man sang libido para nga mangin mas maayo ang performance. Extend the food supplement for men. Nagdeklarar sang state of emergency ang Spain sa Interior Ministry sang Lunes matapos ang nationwide power blackout nga nakaapekto sa Iberian Peninsula. Dugang pa sang ministro nga ang emergency status ang mahimo nga ipatuman sa mga rehiyon nga nag-request sini. Sa karon, ang Madrid, Andalusia kag Extremadura ang naghingyo sa central government nga i-take over ang public order kag iban pa nga mga functions. Sa piyak nga bahin, wala nagdubo sa 26 katawo ang napatay sang Lunes matapos nga isa ka truck ang naglabay sa ibabaw sang roadside bomb sa northeast Nigeria malapit sa border sang Cameroon sno sa isa ka military source kag local resident. Ang attack ang natabo sa Borno State nga hotbed sang Boko Haram hijahist sa Nigeria. Masobra 40,000 ka mga tawo ang napatay sa among lugar sa sulod sang 15 ka tuig nga kinagamo. Nahibaluan nga 26 ang napatay, 16 ang laki, 4 ang babae kag 6 naman ang kabataan. Balitang Sports. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa aton balita sa patag sang hinampang ginadulong sa kalawan sang Klinika Spore Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spore Biotics. Nagabulig ni tinlo sa aton tiyan kag kolon agud makalekaw kita sa mga baratian ilabi na ang colon cancer. Klinika Spore Biotics, the fortified probiotics.
Padayon sa gihapon ang pag-ensayo ni Pinoy pole vaulter AG Obina para sa mga masunod sining tournament. Sa pinakulihing sining hampang sa Xiamen League sa Demod League sa China, nagtapos ini sa ikapito lamang nga pwesto. Gintinguan sini nga malabot ang 5.72 meters apang napaslawan si Obina. Madumduman nga nagpauli sa Pilipinas si Obina para sa pag-ensayo kung sa diin target sini nga magdaog sa mga outdoor events. Balitang Entertainment. Kag para sa aton showbiz balita, hakot award si Winwin Marquez nga tiglawas sa Muntinlupa sa preliminary competition sa Miss Universe Philippines 2025 kagabi Abril 28 sa Newport Performing Arts Theater sa Pasay City. Nakip sa mga awards nga nakuha sa actress turned beauty queen ang Miss Gel Life, Miss Clinica de Paris, Miss Aqua Boracay, Miss Wuling, Miss New Moon, Miss Wendy's, Miss Soen, Miss Zion kag Miss Mags Muntinlupa. Nagumpisa ang preliminary competition sa nasamit nga pageant sa swimsuit round kag sundan sang evening gown category sa diin ginpakita sang tag sa ka mga kandidatang ilang mga maanya nga gowns nga obra sa mga Filipino designers. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Huswi 1.5 nagasiling, wala sing may makapirdi sa imo samtang nagakabuhi ka pa. Magaupod ako sila imo pareho sang akon pagupod kay Moises. Hindi ko ikaw pagpabayaan o kon pagpabayan. Philippine Standard Time, alas 6:24. Kagamay ito ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bio Evening Newscast. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa utag sa mga FM dial. Makita ang kamabata man kita worldwide pinaagi sa ton Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Bantayan ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo. Alas 7 tubdo balas 9 ang programa Phone Palopod kay K5 Troy Tisoy. Ang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubdo balas 4:30 sa hapon. Sa ngalan sa mugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gyapon kami ang inyong mga tagbalita ini si K5 Sani Sarabia Punay. Kag sa pangalan ni K5 Kimberly Kaluyo ka naman ang inyo alagad K5 Jenny Kauyunan. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Kampiyon sa balita. Kampiyon